Nanindugan ang Malacañang nga wala pa nagapangatubang sang oil crisis ang Pilipinas. Ini sa tunga sang nagapadayon nga kinagamos sa Middle East nga nagresulta sa pagtaas ang presyo sang produktong petrolyo. Sunog kay Palace Press Officer kag PCO Undersecretary Attorney Claire Castro, padayon ang paghulag sang gobyerno agud masiguro nga bastante ang supply sang produktong petrolyo sa pungsod. Dugang paniya, mayara man sang 600,000 barrels nga mahimo pa nga ma-import sa masunod. Ginhatag ba ni Castro nga ang pahayag ni Presidente Marcos na tuoy sa oil crisis ang nagapatuhoy sa Middle East. Gina-insister man sang Palace Press Office nga hindi man mapaktan kung sano makonsiderar nga may krisis gid man sa langis bangod padayon ang pagtingwa sang gobyerno agud ba siguro ang bastante nga supply. Ini nga payag ni Castro ang satunga sang padayon nga pagtimbok sang presyo sang gatong sa Pilipinas. Ito po kasi yung totoong sitwasyon. Nagsusumika po ang pamahalaan sa utos ng Pangulo na dapat hindi magkulang ang supply ng produktong petrolyo. Lahat ginagawa. Nandiyan na rin po ang pagbibigay ng tulong ng DSWD, nandiyan po ang pagtatrabaho ng DOE, pati po ng DA at ibang ahensya. Isama na po natin ang DSWD. So in other words, ayaw po na maramdaman ng mga kababayan natin na may kulang tayo sa supply. Kumpleto po ang supplies natin sa krudo, sa oil, sa fuel, pati po sa pagkain. So,